Muyo, upod ang pila ka mga babayi, kag si Maria nga iloy ni Jesus, kag ang mautod ni Jesus. Alleluia. Mga muyo kita. O Dios nga makagagahom, kabay nga huptan namon sa amon pagkabuhi, kag pagginawi, ining kalipay sang panahon sang Paskwa, nga amon na karon ginahingapos. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga matuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 21, versikulo 20, tubtob 25. Si Pedro nagbalikid kag nakita niya nga gintutunan nga palangga ni Jesus nagasunod sa ila. Ang gintutunan nga nagsandi ay sa kay Jesus sang magpanihapon sila kag nagpamangkot sa iya. Ginoo, sino ba lang magaluib sa imo? Sa pagkakita ni Pedro sa iya, nagpamangkot siya kay Jesus. Ginoo, ano bala ini sa iya? Si Jesus nagsabat, Kung luyag ko nga magpabilin siya, tubtob sa akon pagkari. Ano ina sa imo? Sunod ka sa akon. bangod sini, may sugilanon nga naglapnag sa mga kauturan nga ining gintutunan hindi mapatay. Apang si Jesus wala magsiling kay Pedro. Hindi siya mapatay. Kundi, kung luyag ko nga magpabilin siya, tubtob sa akon pagkari. Ano ina sa imo? Amo ini ang gintutunan nga nagpanaksi na hanungod sa mga butang kag nagsulat sini. Kag ato na hibaluan nga ang iya panaksi matuod. Apang si Jesus may madamo pa nga mga butang nga ginhimo. Kung isa-isaw ni ini sulat, ginabanta ko nga hindi ini mag-igo sa kalibutan ang mga libro nga pagasulaton. Para sa aton pagpamalandong sa sininga adlaw, aton liwat pamatian si Reverend Father Jacob Segurula, priest in charge sang St. Francis Xavier Mission Station, Barangay Miranda, Hinigaran, Negros Occidental, Diocese of Bacolod. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Father Jacob. Sa liwat, Sister Ninia, maayong aga. Sa ato naman ng mga tagpalamati, kabay nga opdan yun naman ako sa pagpamalandong sang Ebanghelyo sa sining adlaw. May hulubaton sa Ingles nga nagasiling, the purpose for which we are designed offers freedom to become person we are meant to be. Ang tinutuyo sang aton kabuhi, gahatag sa aton sang kahiluwayan sa pagpatuman, kag papamatod sang aton matuod-tuod nga pagkatawo. Isa kadako nga kasaypanan naton nga mga tawo, amo nga ginaunahan naton ang Dios. Mas maalam pa kita sa masami sa Dios. Kag kun kisa sa pagbulutan sa Dios, mas ginaunahan naton ang panguna-una sa Dios. Sang sa kita dapat magsunod sa pagbuot sa Dios. Amo sa masami nagahimo kita sang sala kag sayop nga mga desisyon sa aton kabuhi. Kasubong sa pagpanguna ni Pedro sa pagpamangkot kay Jesus. Kita parihuman kay Pedro may mga panguna na kuntani ini makabulig, nagadugang pa ini sang sayop, ukon hindi pagkahangop sa matuod nga direksyon, ukon kaladtuan sang aton kabuhi, angot sa pulong sang Dios. Ang aton abansi nga panguna-una, nagapasagod sang aton paghangop, makuntani magpalapad sang aton painuino, kun anugid ang makapamaayo bahin sa hilukuton sang aton misyon bilang Kristiyano. Madamo pa kita dapat pamalandungan sa aton kabuhi, kag dapat ini naangot sa aton eksperyensya. Labi na gid angot ini sa pagbulutan sang mahal nga Ginoo. Ang aton sarang mahimo amo nga indi kita magbulag sa panawagan sang panahon. Kag iangot ini naton sa matag adlaw nga hitabo sang aton kabuhi. Upod sa sini ang aton malig-on nga pagtuo kag pag-inakop
sa mahal nga Dios sang tanan-tanan. Amen. Madamo gid nga salamat Father Jacob sa imo padayon nga pag-alagad sa pulong sang Dios paagi sa pagpaambit sa amon sang imo reflection. God bless you and your ministry. Hasta sa madason. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood. Ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligan stock na alas 4 sa aga. Welcome kami na pagpalagan sa Patutunan Bombo Report sa first edition. Pang Sabado edition sa Patutunan, pet sa 4 sa bulan sang Hunyo. Una ka Sabado sa ikano mabulan tuig 2022. Bulan sang tigkalasal ko na ha? June Bride. Okay, kamusta na? Good morning. Mayong aga sa aton mga soke, sa aton matagpalapati, sa aton sini mga kabombo. Sa kabukusan nga sunod sa Bacolod, bukas mga soke naton ha. Mga kultura naton nga aga pa karon nagabulog tao sa mga banwa kag syudad sa kabukusan niya sang aton sini nga probinsya. Mga senior citizen naton nga aga pa karon niya nagabulog tao karon sa aton tagsa ka mga kapihan sa ila sila kapurukan, sa ila sila kabaranggayan, ara na karon sa mga merkado publiko. Ay nga aga pa ka nagabulugta nagapulo painit samtang nagulat sa mga balita ang atong madalas sila nga pagpalagan siya Patutunan Bombo Report sa first edition. Mga driver nato dira nga aga pa nagabugtaw preparar
Balik biyahe, balik pasada, sining adlaw sang Sabado. Apis sa rawla sa trabaho sa pila nato niya pribado nga kumbuyahan kag subuman sa aton sining mga tatapan sa gobyerno. May mga katuran naton nga aga pa man nagabugtak ro no, may mga transaksyones pa, may mga kaladtuan pa sa iban nga porsyon sa aton siniya nga probinsya o rehiyon. Of course, ang mga nakatuktok na karon live sa aton sinFBK YouTube channel, mga Tigre-Negros sa Bacolod, imbis na bayan sa Pilipinas, yung mga bayan niya sa kalibutan, ila na makita ang mapatiyan natin palagad sining aga sa inyo yung platuntunan Bombo Reports First Edition. Mga security guard on duty nato na sa mga privado kag publikong ospital, mga BIPAT kag barangay tanod members naton. Ay mga pulisan naton nga na pa karon nagaligmata, nagalubing-rubing sila tag sa mga area of responsibility. Mapaang sa gapon nato sina temperatura. Kaupo nyo tag sa dirigiya sa badusang kagahon ni si Bombo Dennis Rubica. No mabalita nga inyo balon balita nga aton gaan pagtamod siniya nga aga. Sabi na nato niya ka mga nagapanguna nga mga balita lokal ang padayon nga pagpanagtag sa aton siniya nga provincial government sining funding sa National Housing Authority sa mga biktima sa gapon niya sa Baguio Odette dili sa probinsya kahapon ikalima ng LGU ang nagbaton sa bulig ang Banwaya sa Ilog sa diin kapin 14.7 milyones pesos sa nga cash assistance naman ang pinanghatag kahapon. Samtang dugang paginaton niya nga mga balita lokal, isa ka construction worker dakop sa dagbaybas operation kagabi sa masyudad niya sa Talisay. Sa mga nagapauna nato niya nga mga balita nasyonal, si outgoing Vice President Leni Robredo nagapakigsapol na sa transition team ni incoming Vice President elect Sara Duterte. Samtang dugang paginato niya nga mga balita nasyonal ang mga driver sa ato ni public utility jeepney ang nagahangla sa gapon tugtog sining matinion bangod wala pa madesisyonan sa LTFRB ang madugay na nila nga hangyo nga magpasaka sang plete sa ato mga public utility jeepney ang pasakaan kuno sa minimum rate sa aton sining mga PUJ, so nangingyo sa mga jeepney driver, dugay na ni. Before pa na eleksyon, months before pa sa eleksyon, until na wala sa desisyon ang LTFRB. Kaya sa ato siniya balita gikan sa luwasang pungsod, ang gobyerno sa Nigeria nagdumili na sa pagbaligya sang karne sang amo. Para kuno mapunggan ang paglaptas ng kaso iya sang mangkipak sa nasambit nga nasyon. Sa muna mga balita, ang ato ni May Mayon, balita ang ato kabatamod siling kagahon, inyo patuntunan Bombo Report sa first edition. 27 minutos na nakligan sa takna alas 4 sang aga makabinatis ko nato ng report ya sa patrol palilit sining kagahon nato sining Burgos Public Market ang kuti may mga vendors sa kita nakapinang silo sa gwa bangod sang padayon karon nga pagkayo pag-repair sa ato sining tatlo ka mga mayor nga merkado sa Bacolod, Burgos, Libertad kag Central Market kamusta ang tabi ato sining mga mga vendors naton nga sa gwa. Ang kaglilion tagamaya, kamusta ang presyo sa aton sining mga utan. Maglulaswa naman kita niya nga Sabado. Para bulong naman pang elemento sa aton sining lawas. Pinapakit karon ka mabalita madulo ni Bombo Grislin. Lobaton sining kagahon makabilan. Puanto sila makabilan di kita na sa pila naton ka may impormasyon nga matag sa inyo mga suki namon nga tagpulamati. May kabombo namon diri sa Kabusan, Sulis, Bacolod kag Negros sa mga malaputan nato pagpangalagad sining aga sang treliktang tindudiman nyo
ining ginabantayan man nga daw matamat ang mga damo karon kaso sang monkeypox sa bilog nga kalibutan. Pati so far as Pilipinas way pa sing kaangay sining nga kaso, no? Do ka mo sung sa balatian nga nagaginawa, no? This time ang World Health Organization nagpahayag naman sa ila sining pagkabalaka bangod sining na mutika naman nga pagtuhaw sining panibag-o naman yang balatian, no? Crimean Congo Hemorrhagic Fever o kaya tawag nga CCHF mga kaibigan. Ano naman ini siya? Isa ini sa mga ginabantayan magkaroon nga balatian kay magaduging man ikaw dito sa Africa mga kaibigan. Kung maglala ini ginatawag Crimean Congo Hemorrhagic Fever, ang tao mapatay ni. Kay naga-bleeding siya, naga-bleed ang isa ka pasyente, tob-tob gani siya ang mapatay. Mga kaibigan, nagapulang mataya, may mga porsyon sa lawas yung daw nagalagumbla. Mga kaibigan, tini sa tuga man sang tawag nga isa ka sahi sang virus. Balatian dahil sa mga kangay sining mabalatian dito yung tanang halalin sa Afrika, no? Anong ara dito sa Afrika man? Sa kontinente sa Afrika mga kaibigan, no? Ano yung tawag nga Crimean Congo Hemorrhagic Fever, no? Siya itong cause ini siya sa virus nga naga-epekto iya sa isa ka tawo, sa mapikto siya. Ang Crimean Congo Hemorrhagic Fever sa tawo, isa ka balatian ko nung ginatuga sang virus. Ang virus na muna tawag siya Crimean Congo Hemorrhagic Virus, mga kaibigan. Nga malaton, matransmit sa isa ka tawo pagi sa kagat sa isa ka-infected nga tik, kuto, bitik. Kung ini nga sa isang bitik, kita mo sa idobla, nagagmay nga suyop na dugo sa bitik. Kung ini nga sa isang bitik, infected sining virus, kag makakagat sa isa iya katawo, so ang tawo matapikan sining virus. Kag makaangkon sining sahi sang balatian. Kagat sa isa ka bitik infected or pwede man makalaton sa tawo pagi sa direct contact with blood or tissues or infected tick, mga kaibigan. Kung infected sa katawo to, may arabi ka mo sa inyo tawag nga may kontak ato, pagiguro sa ginatawag ni blood transfusion kaya contact with blood or tissue of infected tick, mga kaibigan. Muna siya masaylo, matransmit sa isa iya ka tao, mga kaibigan. Triple, no? Damo na mga balatian karon. Mamangkot ining CCHF mabulong, mga kaibigan. Suno sa impormasyon sa World Health Organization, treatment of CCHF is primary supportive, mga kaibigan. Ari sa data o pahayag karon niya sa kuan sa World Health Organization kabroting WHO nato muning monitor sa mga nagatululuhaw nga babalatian sa bilog kalibutan, kay base bala mag pandemic ini siya, maglala naman mga kaso niya. Muning ginabantayan man sa bilog yang kalibutan. Care ang pag-atipan sini should be includes and careful attention to fluid balance and correction of oxygenation and
hemodynamic support and appropriate treatment of secondary infection. Ang virus is sensitive sa vitro to the antiviral drug ribavirin. So may bulong ini sagli. Antiviral drugs. Mga kapitan, pwede ni sa mabulong magamit batok sining nasambit yung virus, mga kapitan. Ito naman yung Crimean Congo hemorrhagic fever. Muning isa sa senator nga bulubantayan man sang mga otoridad na to. Ano ang sa nabasa talaga ginang transmission? Ano diyo pwede yan siya magtugas ang kamatayon. Ang Crimean Congo hemorrhagic fever kung CCHF virus causes severe viral hemorrhagic fever outbreak. Ang outbreak have a case of fatality rate of 40%, mga kaibigan po kataas. Kung may outbreak sa isa ka lugar, singkaangay siya nga balitian, ang iya fatality rate is 40%, mga kaibigan. Kadakaw gali siya isang mortality rate siya. Ang percentage bla, mga kaibigan, kadako-dako sa iya siniya nga percentage, makbo 40%. Kung magduging, kung magka-outbreak sa kalugar, 40% gid ang percentage nga may mga mapatay sa siniya nga balatian, mga kaibigan. Anong symptoms bla, mga patimaan nga ikaw mayara sining nasambit nga balatian. Ang Congo o Crimean Congo hemorrhagic fever, gulpil na kuno nga makwan, daw wala blasing initial gitabi nga symptoms ka pag gulpil na iya makabatyagan na dayon sing kwan sing mga signs of symptoms kasi kontrang kasuhong kita dito kayo doon naga primero mablubatsyag tanay biko nano da doon sakit tunlanta hindi daw gulpiada lang la. Initial signs and symptoms sa CCHF, kalakip ang pagsakit sa ulo, mataas ng ilanat, back pain, joint pain, stomach pain, kag pagpalanuka. Doon ano bla? Daw dinggi magli. May mga kaangay, mga virus sa lawas ta. Ang mas nito nagpulupulariyo lang mo. Diba? Ang coronavirus, ang dengue virus, di makita nyo, ang iyang mga sintomas, pareho lang. Di ining kuwan man, CCHF virus man so mo man ang sintomas, nagapula man imo sini mata, flashes o flash face, may mga gapula sa imo nga porsyon sa guya, mapula ang imo sili katutunlan, kag may ara kasing makitaan nga mga red spots o mga gapula-pula bla sa imo sa pila ka parte sa kalawasan. Munang initial nga mga symptoms sining CCHF virus, mga kaibigan. So sinaton ining sa isang virus, may mga kaso naman ini, hindi lang dito sa African countries, kundi sa iban man niya nga mga lugar. Kaya sinaton na iban nga mga individual infected, di ko makatransmit man sa iban nga mga pumuluyo, may sunod pa sa World Health Organization nga ining virus,
makabig nga airborne transmission of CCHF is a real risk. Makabinan, airborne precaution are essential during any aerosol generating procedures, mga kaibigan. Pwede man siya kung makatransmit airborne, proti depende sa sitwasyon, depende ya sa senaryo, mga kaibigan. Proti mostly gilang main giniya matransmit siya muna kung makakato sa infected ang bitik. Ito mga bitik ni kita makitaan sa sapat mo. Halin sa mga kasapatan. So posible ning virus halin ini sa mga infected man nga mga sapat, mga kaibigan. So sinaton may mga kuan na ganin mo, may mga kaso na dito sa African countries, kundi sa iban nga mga lugar may ari na ni sa bisan sa kuano sa dito sa Pakistan, may mga kaso na ni kabinan. Sa iban pa rin yung mga nasyon, may mga ari na confirmed cases ng Crimean Congo hemorrhagic fever. Nadala siling kong tugas ang isaman kasaya sang virus nga nag-afekto sa isaya ka tao, makalalaton giman blayan ni. Ang CCHF virus is typically spread by tick bites, mula pinakakuha niya gini kasi sinato to contact bla sa infected, tapos sinato dako-dako ini ang fatality rate na kasi sinato kung malala na ini, tapos gini kuando dengue man bla, ibla kung dengue ka, kung lala ng dengue sa imo silawas, ang isa ka pasyente na nagakuha man sa mo, naga-bleeding man siya, nagagwa ang dugo, nagasukas dugo, or pinakalala, nagagwa ang dugo sa ilong, or nagagwa siya ang dugo siya sinimata. Sa munang pinagkalala ang senaryo nga sinato na kung ang isa ka persona nga apektado sining sa isang virus, mapatay man siya kung sobra na kalala ang iya sining kondisyon. So dapat sa mga kultura naton sinato ang panugyan sa World Health Organization prodre sa ligad nga adlaw ang aton na Department of Health nagpasiguro ni nga tuman kagamay sang tsansa nga ini nga sa isang virus o balatian makasulod ko sa pungsod Pilipinas. Sabagay ang monkeypox kani as of this broadcast time, wala pa man iya sang kaso diri sa Pilipinas. Isa lang din guro panugyanta para mapalita sa balatian. Ano mga sahay sang balatian? Number 1, atong gusto ning personal hygiene. Ang katinlo, tabla sa Africa. Why man tayo discriminate sa Africa? Tanawantang ilang senaryo, number 1 poor ang ilang sining hygiene, personal hygiene nila. Bala mo na Afrikati, balang ko na sa mga dalagko nga suda, may kaproblema iya sang supplies ng tubig. Pero kung mga remote areas mga malagyo kang lugar, maninit man ang tubig dito sa Afrika. Number 1, agurong isa nakakontribute kun nga pigaw ang ila sininya personal hygiene. Of course, ilagawi ila sa ila panimalay. Sa sulod sa ila balay. Balanta naman, timakitaan nyo na sa mga senaryo sa mga lugar, especially mga pigado pagid ng mga lugar sa Africa. May lang kahit sa Pilipinas. Kumpara mo sa mga pigado nga mga nasyon dito ya sa Africa, mga kibanan. Isa ni Guro kung nga ini mga saya sa mga balatian, kung ini mga saya sa mga viruses, naga-infect sa tao. Mga kwan mo, ining mga balatian sa una, di mo balatian nga muna kasaya sa balatian, kung ano yung mga viruses. Tisubong niya, bangod moderno ng panahon,
moderno na ang siyensya, moderno na kita sa patag sa medisina, ma-identify na, makilala na, may buloan na kung ano yung sahi sa nasang balatian, kag ano ang ginahalinan or tunaan sina nga mga balatian. Daw kadamo sa mga kuan pagid, mga panibag-o na sining mga balatian nga subong na nato na nahibaluan mga kaibigan. Pusin nato ng World Health Organization nagpagawa na isang abiso sa bilog ng kalibutan. Kaya naton may mga kaso na especialmente dito sa Africa, kadamo na dito sa mga lugar nga may mga confirmed na nga mga kaso. Sini nga balatian, Crimean, Congo, hemorrhagic fever, mga kabanana. So, sito daw ngangay man sang dengue. Dalay kay ting dengue, lamok to makuha. Ini nga makuha mo niyo, matapikan ka ni kung makontaminate ikaw, kung makagat ikaw sa isa kabitik, nga infected sang sining virus. Balanta man ang virus, hindi ito na makita mo. Mga kaibigan, hindi ito na makita. Mabalaan mo na kung affected ka na. Mga kaibigan, sining na sa iya nga balatian. Nga aramang karoon na ton, amat-amat naman, nga naga-damo, nagaduging sa pila iya ka mga kapungsuran. Especialmente, may-ari na kuno nga mga kaso sa 30 ka mga nasyon across sa palibot sa 4 ka mariyon sa Africa. Dito sa Republic of Congo, sa Uganda, sa Mauritania, Nigeria, South Africa, Senegal, Sudan. Sa Asian area, may-ari na nisang confirm nga kaso. Dito sa China kag sa Kazakhstan. May-ari na nga mga na-record kag confirmed na nga mga kaso China kag sa Kazakhstan, mga kaibigan. Simunin nga sinato na mag-roligmat kita sining nga mga kaso. Ano pag hindi pagiging mga lugar, may-ari na inakitaan or may positive cases naman nga na-confirmar aton nga mga health expert sa area sang Eastern Europe, particularmente sa anay Union Soviet, kung may USSR bla, sumuman sa northwestern China, sa Central Asia, may araman, Southern Europe, kasi nato sa Africa, dudamo-damo gini, sa Middle East, may araman ito kaso, kag sa Indian subcontinent, mga kaibigan. May mga kaso na pwede magisiling nga do kung ano ba, damo gid, may mga ara tag pulo ka mga confirmed cases, may ara sa tag 15 o may ara iban nubo-nubo sa pulo, may iban nga ti gasobras pulo, pero galing kay ti nagatag ini sa concern sa aton nga mga world health expert, kay nakitaan nga bisan jutay lang kaso, pero may mga nagadamo ang lugar, nga mga confirmed cases sang sining nga sa isang balatian. Mga kaibigan mo nang report ka rin, naging pagwa iya sang World Health Organization. Kasi aton ang kaso ganito sa sa India, dito sa may Ahmedabad area sa Gujarat, may ara silang kaso ang na-confirmar o kung may outbreak gid sa tong January 2011, mga kaibigan.
sa din may mga residente dito nga nakapirmar nga na-infect sini nga sa iyasang balatian. Siguro ining mga tawag nga bitik ining kuto sa mga sapat. Naton kung matinlo man kita sa aton lawas, siguro kung makatapik man na sila kaya hindi pa man sa kagat kung matinlo kita, pero may kita paninlo, panibel, paligo, no? Makakas man na sa aton sining lawas mo. Mga kabinan. No, kasi natin ining bitik, tiyan mo ning kuto, no? Sa mga sapat, sa mga dalag, sa mga ido, may arata sina, nga pagaling kati mga days Pilipinas, o pa man infected, mga dalag ko, sapat, balo ka man sa Africa, tanan nga mga sapat, halin sa pinakagamay nga sapat, tugtog sa pinakadako nga sapat, yung mga torito iya sa Africa, mga kabinan, kabalo ko naman, singkod anong Africa, kasi ito dito, ang madamo ang kaso, sining hemorrhagic o kon Crimean, Congo, hemorrhagic fever. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 50 o 48 minutos na. Ang nakaligad sa takna ng alas 4 singaga. This time ko ang mga balita, mga report ka na tipo ni Bombo Graystin Lubaton sa patrol. Of course na ang tanay lilion tabi. Ang senaryo karon, ang sitwasyon dito iya sa ato si Burgos Public Market sinaton na ang pila dira aton ka mga manabuligya nga sa sulod abi before, again pan transparency sa sugwa, bagod sa ongoing repair, sa ato sila nga Burgos Public Market kaya tinabalaan ta before pa sa election naging sugdan ni ang pagkayo sa ato sila tatlo ka mga merkado publiko sabagay dugay ni dapat naging kayo kay madugay na pag-antos sa ato sila nga mga workers, mga vendors naton sa aton tatlo ka mga merkado. Kay tibalaan taman mahilo na kung maayong tiyempo para magtiululan, nagadanaw ang sulod naton sa merkado. Bangod ang mga atop naton dira, mga lusbuto na, may pila ka mga porsyon nga ang mga tabon dira nagkakakas na o maguyop ang basko gangin kag ulan gasulod sa aton sini nga merkado. Amot kung sa san mga tuig katapusan nga naka-angkon sa repair ng aton sini nga mga merkado daw kalawig na guro pila na ka-anyos mga kabinan nga masami ang mamanigin na reklamo sa aton sini nga mga vendors nga during sang malain ang panahon during sang tig-ululan, nagadanaw, nagabasa, ang sulod naton niya sang merkado. Number one, daan, tibalaan naman, drainage system yung sulod sa aton nga merkado. Hindi manami. Previously, daging pangkayo ng drainage system dira sulod, kayong pangkayo, pila ka mga stall, pero ang atop na pila ka porsyon niya sa aton, sila nga tatlo merkado, daw wala gini matandog mga kabinan. Kay kadako-dako sa budget sini. Pinang budget sini tagsa ka merkado 50 million sa pag-repair mga kabinan. Kuli daw ay labot dapat sini mga wirings, ang mga linyada sang kuryente sa aton mga merkado daw wala gid mapang-arigla tabla mong sulod kada. Makita mo tangla ka sa babaw, nagasinusuli ilang sinusumbali ilang linya si kurente, ngaway tabag gina pangayo, kisa mo na ginatunaan sing kalayo, nga nagresulta sang sunog mga kabinan. Diba? So dapat di lang pang-repair nato si atop, pang-repair ng porsyon sa ato sining merkado, of course dapat dala na dire ang pagkaayos sang linya sang kuryente. Kasi lingko base gwapo merkado ta pong linya si kuryente ato ko sinabay-sabay lang nga mangintunaan sang kalayo nga batuga iya sang sunog mga kabinan. Okay, this time may kuwanta na si Bombo Graystin Lubaton, report sa patrol live direkta sa may Burgos Public Market. Sa pekli niya Bombo Graystin Lubaton, good morning, come in.
Mama Dennis, good morning. Live kita subong sa Burgos Public Market. Dirito na yun sa nabaligyan mula sa mga lobe, Mama Dennis, o kung lahing, no? Sa punta sini, may ari diri Soko. Kag mga kapulisan sang Police Station 4 kay may isa ka bangkay ang sapwan diri sa barangay 19 diri sa Purok Mabinoligon, Mama Dennis, subong nga aga. Pero wala pa kita sa information, no, nga nakuha kung ano ginibala ang ginunaan sang iya sini nga kamatayon isa ka lalaki, Mama Dennis. So, sa information nga nakuha ta diri sa sulod gid sang compound Okay. no? May gate na di sa likod ko. Private area. Yes, Mama Dennis, kag ang bangkay ti sulod ita pakita, no? Kag ginausisa pa ni sang Soko, no, subong kag according sa information sa isa di ka tagbalay, ni nanay nga ang ano ko no, ang mga PDEA ha, o kung wala ta ba mo Dennis ma-sure pa ini nga information no sa aton sa nga mga otoridad, pero according kay nanay may nag-grade dire, no, PDEA ko no, kuno lang. Tapos sang alas 2 sang kagahon kag may patay, Mamo Dennis, no? Kaya according sa kay nanay, doon nasangit daw siya, kay madamo dalansang mo base nagdalagan wala. Pero hindi pa na tuod nga info o confirm, no? Nga info aton sa nga nakuha. Kaya ang mga tao diri, wala man sila Mamo Dennis kabalo, no? Kung nag-ano ni o ang persona nga nasa puwan patay o kung may kinagamo wala nga tabo kay wala man sila may nabatian nga lupok. No? Yes. Ang siling ginaligar nga raid sa mga otoridad as alleged members ng PDEA dagig mismo sa sulod diya sa siling compound or da lang sprayboat tabi posible ba sa ini suspect dumalagan da nakasulod sa compound kag napilasan o sistema dagig mismo sa compound ang ginaligar nga raid. Mama Dennis, sa bahay, no, sa nga pag-grade, wala pa ta kabalo kung diri gid nga area sa sulod, no, o kung diri lang may naglusot ang lalaki o kung ang mga ginapanglaot kung may raid man gid. Pero kay ang bangkay, Mama Dennis, diri gid nakitaan sa sulod, no, sang gate pala. Hindi ta pa makita kung view, no, sang klaro ang plastada sa mga kakihambal ko no nanay kagina nagakulob ni siya ang persona nga ini. May pilas. May aras kuno sang pilas pero wala ta kabalo kung diin ang pilas siya sini kag kung ano bala ang nakapilas sa iya. Okay, no. Anong lang area sakop? Station 4 or Station 1 pa? Iya ni Mamo Dennis, Police Station 4, no? Station 4 na. Yes, kaya gina. May mga pulis na tadra, inisyal, labi, basi kung makakuha na impormasyon sa aton na pulis sa Bombo Grizzly. Subong ang ining bangkay, ara po sa sulod nila sa compound. Yes, Mama Dennis, kagina na nagpamangkot kita sa aton mga kapulisan, wala man sila may hatag nga information kay ongoing ang pag-check sang Soko diri. So dugay-dugay aton sila kuhaan, no, kay sa subong ara pagid-japon ang aton sini nga mga katapo sang Soko naga-investigar, no, naga-investigar sa sini nga nasambit nga bangkay sang isa ka lalaki, Mama Dennis. Yes, Bombo Grizzly, mas lingkong ara ang ang presensya sa ato sini scene of the crime operatives na mga Soko na ton. May tsansa nga may natabo nga krimen, no? Kaya kung mga denaryo malaming kagisinata, mga medical cases or sa ato nabiti natural deaths rate do di naman garo dapat katuan dira sa ato sini nga mga membro sa Soko, Bombo Gracelyn. Yes, insakto gina po ni so dako ang possibility, no, nga ini nga pagkamatay sang isa ka lalaki, isa ka krimen, no, o kung katabo man bala Mamo Dennis nga ambal nila dire may raid ko, no, sang kaagahon. Okay, basi may pilata ka mga katuran abe Bombo Grizzly mapabatian gid, no, mga punglo na bla makuantaplok mangkot para mabalaan tigid ko no gid ang nagkanabo sa dira, no, kay kung dira sa compound ang ako pagtanaw sili kung base bla sa palibot nanda sa area kung nakasulod dira sa compound la pag sanay kung mas dinta nakasangit sa lansang
napilasan. Di paano sabi na patay, ano kadako, pilasa sila na Bombo Grizzly kung nakasagit no, sa salansa o ano sistema? Sa Baba Dennis, ang aton di mga pamangkotan, or kan na pamangkot kagina, to susulod o kung nagsulod sa balay Baba Dennis, ang kalayoon sang mga kapulisan ta, kag ang katapo sang Soko, yung mga more or less, mga 6 meters, no? From gate bala, nasa likod ko. So kagina, Yes. Makita mo gimanda ang paano, do makita ta sa from the gate ng natundugan mo da sa sulod-sulod o makita mo ang exact labing bangkay ano ara lang siya sa duta, ara lang siya sa guwa sa mabalay, Mabo Dennis, hindi naton makita diri ang bangkay, no? Kaya natabunan siya o kung naliphan bala. No? Pero according sa information ta, nagakulob ni siya ko, no? Kag sa diri nga area sa sulod, madamo sang lansang, no? Posible dira siya na ano, na kasalawid o na pilas bala. Pero kay ang aton diri nga mga kauturan sa Gwa Dennis, wala gyud sang information, no? Nga makuha abi kay tungod nga kagahon pag natabo, no? Pag do nauna gid ang ini nga insidente sa ila pagbugtaw. So, teka lang gid Bombo Dennis kay may maratada ang magsiling ka sa Burgos, no? Sa Barangay 19, exact ng area di dalan sing Burgos ginakada subong Bombo Grizzly kun sa piyak nga side sang Barangay 19 ano nga dalan na do Galo. Yes, no, Galo na da or di ka sa dalan sa Burgos. Sir, sir mayong aga, sir. Di nang bangkay gid na yon. Aros gilid oh. Sa kilid? Di sa tuo, sa wala? Diri Bakit kung kilala nila na? Mabo Dennis, kay ining ipamangkot ang kadalasang bitso-bitso kay may ibaligya pa ni, no? Sa halin sa compound, sulod? Yes, Mabo Dennis. Okay, no. Mga kutong tabi ko kilala nila na, basta makabalik siya karon kilala nito, arong kilala na yung sabit nga biktima kasi natin mag-compound, no? Yung basi bala sa piyak o palibot na pag nilagsanay kaya na kung may raid di mga natabo kasi bala nakasaka na siya kag napilasan siya kag gawin matalpangdan kung mo basi patal-patal pilas niya na kaubsang bala dugo Bombo Grizzly. Sir, kilala mo sir ang salod? Hindi kilala Bombo Dennis. So, posible na Bombo Dennis, no? Ang ginapang hambal mo, wala, amo na ang natabo. Pero, ako, ang tapagin isang confirmation, may isa di ka police, pero gabantay lang siya with this. Sir, di nang bangkay na yun, sir. Sa kilid. Gano'n siya, sir? Yes. Give mo ko tabi sir, ano may additional information? Aril ka lang gawin mo din. Sige, bantay dito sa gate nga ginaaprehan niya, kag ginasadaan. May compound, but sinong damo ge-star o damo tawod na sulod sila sa bit compound kasi mo may ginawa to ginaw, Bombo Grizzly. May damo pamalay or no, ang compound na makita mo. Ang diri sa sulod gid Bombo Dennis, no, sang ini nga compound sa aton nga tuo nga bahin may balay. Sa wala may ara man balay. Dito sa punta may mga balay man. Okay. Kag dito sa punta na yon na hamtang ang ini nga bangkay Bombo Dennis. So pangkot tabi sa sir kun ini ginayon ang bangkay nga nasa puan. Sir, good morning. Anong palayo sa Bombo Dennis na palayo. Bombo Grizzly makita magiginuwa dala kay bitbit anong bitbit nila ni pagwa niya mo bitso-bitso. Yes, Bombo Dennis kay nagbaligya pa na nila. May nagaluto na dagli may nagubra. Ma'am, good morning ma'am. Si Nanay Bombo Dennis sa mga kotonta kay ato nga mga kapulisan digid naton makuhaan subong no kay gapatigayon pa sa investigation. Nay, good morning. Ano ni siya man? May nabatian ka diri nga pag kinagamo? Buoy doy kay katulog kami. Lupok, way man. Kami daging pukaw lang kami may read. Oo, lupok wala. Oo. Ano pa nga tanay? Bombo Grizzly. Yes, Bombo Dennis. Mo tabis nanay, ang raid di endra gid man sa sulod sang compound. Bombo Dennis, sorry come again. Tingin ko makota si nanay because ang raid dra gid man sa sulod sang compound. Yeah, okay. Nay, kagina ba mo may raid, no? Ang raid diri gid sa sulod sang compound. Dayo, di sila nag-agi day. Sagwa sa ini nga gate. Yak dayo kampo.
Oo. Na, si Diri sa ligagi. Nagsulod ang tawo? So nag-agi siya. Kilala mo ni Nay? Oo. O tabi ito kilala Papa yan? Dennis, kilala mo na Hindi. Pero nga pila, ayhan ka mga persona nang lusot diri. Dahil kakatulog mo kami. Di pukaw lang kami daw eh. Hindi wala sa nakawala Papa Dennis. Pero lupok, wala ganyan minabatian, no? Or singgit? Singgit ka dahil eh. Singgit? Anong singgit? Okay. Ano nakita iya sa bangkay ito? May pilas? Di ng pilas? Nakita mo ang bangkay? Ari na yun sa wala. Kakulog dahil. May pilas? Makita ang tsura. Nakulog siya. Diri ho. Oo, din ang dahil. Ano daw ang lugar? Ano ma-describe mo sa amon? Tamo, mga sansalo, lansang? Oo, lansang dahil. Bubog Gracelyn? Yes, Baba Mong tabi Dennis. si nanay ko nakita ay may pilas ng biktima, di ng pilas. Nakita mo nga may pilas ang biktima? Wala. Wala? Lalaki. Lalaki? Lalaki. Lalaki? Oo. Lalaki ko na Baba Dennis. Di pa nga pilang pangitaron ko, no? Ay, wala ka kabalo. Oo, anong pangalan tanay? Unita Saragosa. Mga ano oras na Tita? sa puwan? Yes, Baba Dennis. Mga ano oras nakita ang gining bangkay sa lalaki? Mga ano oras? Nakita ano bangkay sa lalaki? Las dos. Las Okay. dos. Sa kagahon. Masilinta bubog Gracelyn kung damo dira lansang, amir og tunok sa lansang, do di ka mangguro patay mo. Yes. Ano mo din, isang nga matian lang ni Nanay Rita. No, ang pagsinggit nga, doon mo na. Wala siya may nabatian nga lupok galing kung pag kinagamo man. No, kag hindi diriya ko no, ang raid na tabo, kundi sa gwa ko na Bombo Dennis. Kag nagsulod lang di, or nag-agi lang di, ang biktima. Hindi tapamambal kung raid gidman, no, ang natabo sa kaagahon. Wait ka balo basi bala naglinaway sa gwa da naglagsanay kay sa iya na nabunuan na dira kag dumalagan pasulod kumot tari basi manago kag wait ka balo basi patal-patal lang igo sinag natumbalan da sa sulod da Bombo Gracelyn. Amo na gay Bombo Dennis, no. So wala pa gikita information kay kagina pa diri ang soko, no. Wala man Japon Bombo Dennis nakagwa sa diri nga area. Namitan ni kung makagwa na para makita taman ang bangkay, no, kung may pilas ini siya o kung na ano lang ni Kasi or natural kabalo natumbalan na Natumbalan. o nalampusan o ang sistema be. Yes, no, wala pa na ano gid natumod gid Bombo Dennis. So are may mga kagina mga alas 4 are ni daan ang soko kag ang mga kapulisan ta diri na yon gid sa mga sa punta pala sa ginapalagian sa mga lubi sa mga lahing Bombo Okay, Dennis. sa likod sa porsyon punta sa may area dalan galo na nada na hindi dalan sa Burgos. Yes, Bombo mga Dennis. lubi mo, ha? Oh. Okay. Barangay 19 na siya, Yes. no, kag sa Purok Maminaligo, ang sakop sang Police Station 4, no, kay nga Police Station 4 nga patrol car ari diri sa tubangan ko. Kag yung mga tao to sa tabok, Bombo Dennis, wala gid sang information man kay nakibot lang man sila. According man sa ila, may raid ko nga natabo. Kung may raid nga natabote do anong sistema, ang klaro nga ang raid hindi yan dira sa sulod siyang compound. Yes, no? Sa Guabe kung may raid gid man. Kag naglusot lang di ang Biktima. victim, no, Bombo Dennis. Kag pasi kagina abre nga daan bala ang gate. Muna nakalusot siya. Kaya makita na Bombo Gracelyn may sila compound damo tawo damo pamalay damo istar sulod kati dagali may geluto da sing kakanin bitso-bitso, ha? Posible nga kung may talagay kung raid Bombo Gracelyn, dapat ako pa tanaw di ba sila yung maglinaway da sa gwa naglinagsanay kay ning biktima iya na anong natabo siya nampusan siya o nabunan siya kag dumalaga pasulod dira kag natumba be pila ka minuto matapos nga nakangkon sang injury kasi nita kung natunok ya kalansang ano kasi lansang na nga pag instant ya pila lang ka minutos mapatay gid sa ka persona Bombo Gracelyn. Sakto rin na Bombo Dennis, mga possibilities pala nga amo na oras ang sang kagahon may naglinaway diri, no, kag ining biktima ti naglagyo siguro pala para nga
maka ano man sa iya sini nga kontra ti amo na nga dangatan niya Bombo Dennis. Posible na no kay diri nga area medyo ano siya Bombo Dennis ha, makalabay diri nga mga salakyan duwa lang gani guro kabilog no. Nalabyan man ni gani isa aton sila nga mga jeepney no kag ano gid posible nga ini nga area madamo man sa mga sunoy-sunoy bala nga nagatiner kag pwede man ma-arise no sang pagkinagam mo kay malapit sa market Bombo Dennis. Kaya no, check yung gayda kung anong development sa kay ang matag lang ang raid sa gwa kay hindi kilala sa mga residente no ang nag-istasyon sa compound ining nasapuan nga bangkay sa isa ka lalaki. Yes, Bombo Dennis kay kakina sa pagmamangkot taman ang mga katawhan diri wala gid idea kung sino siya ang biktima basta nagakulob lang na siya. Bombo Dennis kag wala man nakita ako may pilas ni no kay di mas subong kapalapit bala kay kagina siguro nakibot man lang ang katamaan diri nga may bangkay no kag nakibot sila nga may ara sang soko kag sa mga kapulisan. Okay no kung masita posible balot na karon anong update sina anong development sina dira Bombo Grizzly no kay atong going pa investigation no kag hindi pa man kasulod gid sa compound no kay ito ba to ang aton nga mga Soko members sa Bombo Grizzly. Bombo Dennis aton ni bantayan no sige. Ang ini nga area ay karon makagawa ni ang bangkay makakuha kita bisan ano lang mga information bala kung ano gini natabo no sa bangkay nagkundi din sini ang iya nga mga pilas nga gitunaan man sang iya nga kamatayon Bombo Dennis. Sige Bombo Grizzly no samtang ka san bike ka karon ko sa pila ko informasyon balikat na dugay ning insidente no kuwanta na pila nimo ka mga madulong pa nga mga report Bombo Grizzly. Bombo Dennis may ara sa gipatigayon nga drug by bus operation ining PIDEG SOU6 o kon ang Philippine National Police Drug Enforcement Bureau Special Operations Unit 6 no sa Purok Lubi Barangay 3 siyudad sang Bacolod kag ang mga sospetsado Bombo Dennis amo sanday James Patrick de Asis o kon si alias Soy Soy kag ini siya isa ka high value individual 33 years old kag sa ara sa barangay Kalumangan nag-star no siyudad sang Bago abot pa dira sa barangay 3 no kag ining si de Asis ang kagi naman dakop no sang 2020 bangod man sa paglapas sa sining Republic Act 9165 kag sa Section 11 no kaupod yan nadakpan Bombo Dennis no ining si Nef Noli Pedrajas o kung si alias Big Boy 34 years old kag residente sang Iloilo no sa barangay Hines Lambunao Sara. Bombo Dennis ang isa pagid no si Kim Alipin o kung si alias Kim 37 years old kag nagapuyo sa barangay Balintawak siyudad sang Escalante nag-residential so sila mga pangayaw sila nga tatlo Bombo Dennis dakpan sila sa barangay 3 siyudad sang Bacolod kag nakuha sa ila ang 55 no ka mga gramos kag ang standard drug price Bombo Dennis ara sa 374,000 pesos. So ang ining barangay 3 sakop ni siya ka police station 2 kung sa diin naman sila gindala no para sa iyang sa ila no nga proper disposition Bombo Dennis. Okay no barangay 3 niya so malayo ni sa barangay 19 Bombo Grizzly. Yes, malayo sa barangay 19 no ining barangay 3. Kag malapit ni siya sa barangay 2 no Bombo Dennis no. Madamo mga nagkakadakpan nira na bahin sa pag-engage in illegal droga na ginapatigayon sang drug bypass operation. So ini nga operation ginapamunuan sang PIDEG SOU6 with coordination sa Police Station 2 Bombo Dennis. Subong Bombo Dennis basta nagsanang diri sa area wala pa ginatapos ang pag-investigate diri sang Soko team no kag sang Police Station 4. Okay, about ining dalan Market Road sa aton nga army Bombo Grizzly.
Yes, Mama Dennis, maayong balita, mga 70% no, malapit na lang gid matapos ining Market Road project no sang ginatawag tabalang pag ano man no, pag pakigangot man or coordination sang aton sining mga kasundaluhan especialmente sang 79th IB kag amo ni siya ang tawag nga TFL CAC no nga project man kag mga pila ka mga kabarangayan dira sa Escalante City no pamadani sa pag-check sa 303rd Infantry Brigade kaupod ang 79th IB no ining mga barangay dira sa Barangay Escalante nga gipatigayunan sang pagsemento bala no sang mga dalan dira ang gin-check nila no Mama Dennis kag nalipay gid ang aton sa mga kasuluhan nga lapit na lang matapos no mga siguro before matapos ang 2022 Mama Dennis matapos na ini kag magamit na gid no totally sa aton sa mga kauturan dira sa Escalante City so madamo ni sa sang mga barangay ang gin patigayunan sang Market Road project isa diri Mama Dennis ang Barangay Alimango, no? Sunod ra Binagyuhan, no? Barangay Binagyuhan, Barangay Buenavista, Janay, no? Ang Barangay Hapitan, Lango, Barangay Libertad, Barangay Mabini, Malasibog, Paitan, Pinapugasan, Rizal, no? Muning mga barangay Mama Dennis nga gipatigayunan sang proyekto no sa aton nga TFL CAC kag ini madako gid nga bulig sa aton sa mga kauturan kay para man nga malesen bala ang kabudlayan especially sa presyo sa mga balaklon no Mama Dennis kay madamo gid diri sang farm no kun diin bala sa diin ginakuan gid sang income sa aton sa mga kauturan kag ang Escalante City kabla naman kita nga may ara diri sang mga katapo no sang NPA no tungod nga amo ni Mama Dennis ang ilang sitwasyon no nimuan gid sa pamaagi nga matigayon ining mga projects para man nga ang mga kauturan ta diri hindi gid bala ma-deceive sa mga makawala nga grupo so ginalantaw no sa pila ka mga bulan pa Mama Dennis nga madako ang bulig sa economy diri nila no sa mga sambit ko nga barangay kag makalikaw o kung makapalayo bala sa mga panginto pamuno man sang NPA Mama Dennis. Mama Dennis matian ta ang commanding officer sang 79th IB nga si Lieutenant Colonel JJ Avines. Sa subong dire-diretso man ang paghimo sa mga projects no sa BDP projects for 2021 Escalante kasi ang may pinakadako nga budget sa EPSL CAC no kay 14 na barangay sa damo. 2 times 20 280 million ang nabaton sa Escalante. So kada ligad na semana kami ni Brigade Commander si Brigadier General Administration Pasaporte sa NGO sa Escalante yung bisita namon ang mga projects particularly ang mga farm to market road. So pag nakita natin nga dire-diretso mangyapon ang ilang pag-ubra kaya biskan na niyara kita mga aktibidades kaya sa ligad ng mga eleksyon sa subong mga 60-70% completed na ang mga projects no? Particularly dito sa Pinapugasan sa Mabini sa Libertad sa Alimango no muna ang mga iban pang barangay wala namon na libot but ang about their information sa engineer's office mga nasa 60-70% na sila. Mo kay isang market road or road gagin constructor sa pinaka-barangay. Usually ang supporting ng barangay sa ang bulk sina ang majority ng pondo out of the 20 million mga 1/2 to 3/4 dira ang nagkadtugid sa SMR Grace. Others, mga contractors, sa water system, sa electrification na amo man na yung tagaan na nila ng budget actually. Okay. Sir, how many days to go pa nga matapos ini sir nga ma-complete na gid bala ang nga project? Amo nang hindi naton ma-predict Grace no but supposedly tani no by the end of this year dapat matapos na siya na kay
Kaya na naman kita 2022 ng mga BDP projects mo. So, oo, ang ano lang da is, in case may mga, ano ba, mga nababaskugang ulan, Yes. o ibang pa mga rason kung hindi nila madiri-diretso bala trabaho bala. Ano sir ang mga advantage no sa sining project sir? So nakita nato no ang tutorials sila sa may Libertad, Pinapugasan, Ginagyuhan Road, no? Libertad, Pinapugasan, Janay Road. So una, hindi ginada maagyan. No, makita nato na miskan truck gani na sa tubo na budyan, but today ang naligad na damo kita man na istorya nga mga tao, particularly sa mga residente, no, very appreciative sila sa Farm to Market Road Specialist Project under the NPSL kay damo sila din naging ilang mga motor, no, damo na ganun yung sa motor, damo mga truck nila okay naman. So ang project naton sa LCAC nagatag sa ila access, no, ang better transportation access para madala nila produkto sa Banwa kag mabaligya nila isang mas mahal gamay no compared nga dito lang sa ila barangay. Ika dapat gali sa mabulig sa sir. Oo, particularly ba sa ato no sa peace and order no. Mas dali kita baka kanto sa lugar na pwede natin kantuan. Kung may ara kita mga peace and order situation, mga dapat aksyonan, mas madali para sa aton kay simentado ng dalan. Yes, okay. Oo. Sige, sir, ang hininga mga barangay, sir, ano kalayoon sa proper city sang Escalante? Ang Pinapugasan, no, hinterland na ginasa. So from Escalante, siguro sa pagkanto sa Pinapugasan, siguro mga 20 kilometers siguro yan. No? Medyo malayo siya kasi nandun na yan siya sa gitna. Halos boundary na nasa sang tubuso mo. Okay. Sir, lastly, ang mensahe tabi sa mga pamuluyo dira, sir. Umangga po natin panawagan sa mga pamuluyo, no? Yung project, no? Batayan Manila, hindi nila pag sa mga project na wala pa bang iban matapos. Ang sides na ba lang, isabi, kung sa madamagres ang truck na guba, no? Tapos, ang side man sa mga dalan, wala ba drainage pa? So, kung mag-ulan, siguro, ang pangayuon natin sa residente nga, alagaan nila ang project para madugay kag mabenepisyo gid sa ila. So, of course, ara pag ito panawagan natin sa mga residente nga, of course, pagdating sa peace and order situation, no, ang aton ginapangayo sa ila nga may ara sila mabatian o makita, particularly sa mga armado nga mga i-report sa aton, atag sa aton information para ma-actionan mo natin dayon. Combo Dennis, no, maayo gid kay malapit na lang matapos. Excited na no ining mga pumuluyo sang mga taga-barangay dira no nga ginapatikayon ni isang Market Road project o daton sining TFL CAC no kag ang mga kasundaluhan ta espesyalmente ang 79th IV dira sa syudad sang Escalante. Sige po mo Christian, standby ka na kay after sa pinato kay katong balikan ka sa kung may mga development dira sining pagkasapo sang bangkay Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis, no aton ni kuan sandugang pagig nga information Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis, ini si Bombo Gracelyn Labatao nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo. Salamat Bombo Gracelyn Labatao, sabay lang mo kami na kayo balikan ito si Bombo Gracelyn na development kay ito patakro ng bangkay asin siya kalalaki nasa pansige lamang kagahon na wala na si Kaboy sulod diya sa isa compounder sa may dalan sang Galo, Barangay 19 sining syudad diya sa Bacolod Bacamen. Tanan na ato na balikan makalikan lamang pila kay importante nga mga pahanumdom. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa kalorya. Para kini pagpalakad siya Platutunan Bombo Report sa first edition, 24 minutos na nakaligad sa takna ng alas 5 saga. Balikan tayo biliwat si Umog Restil na battery ito sa area. No? Before kita mag-tie up, magtakboy kita sa ato sila nga mga sensor station dito sa mga Western Visayas. No? Base may initial na nga mga identity or dugang mga informasyon. Sa nang pagkasapo sa nga bangkay sa isa kalalaki no? Sa isa compound. No? Kapag sinatong compound, totoo na may gate. No? Sino nagpag-iya sining compound no? Nga may madamo man sa nga mga residente. Ang area sa Lodge and Compound sa may area sa Dalan, Sanggalo, Barangay 19, so radya sa Bacolod Initial, may mga may raid grotong natabo kina sa Kagahon, alas 2, no? Paduway man bati, may mga linupok na nagkarnabo, no? Pero yung lalaki, golpe na sulod sa compound, no? Kagasuloy nakitaan na lang sa mga residente nga gahapao na, kag wala na sa nga kabuhi ini nasabit siya nga biktima. No? As of this time, way pasing mahatag no? Nga identity kag informasyon natin kapulisan kag bala exactly no gidang natabo paano nagkalabot tirang biktima sa sulod sa compound no? Kay kung hindi man siya taga-dira mo no? Kay hindi man siya kilala sa mga naga-star dira mga kibanan susunod niya sa nasambit niya area nasambit niya compound. So going karon ang investigasyon ang SOCO team da sa area. Balikan tabi liwat no dugang nga may informasyon. Bombo Gracelyn live gaypon dira sa may barangay 19. Bombo Gracelyn kamin. Bombo Dennis, ari pa sa subong ang aton nga SOCO team kag wala pa kita sa concrete information but may ara kita nga alleged no, nga mga information nga nakuha. Nga ining victim, Bombo Dennis, ini taga diri, no kan isla kakilala. Kag sa diri nga area sa barangay 19, no. May ari diri nga Migoya, ginakadtuan niya Bombo Dennis kag ini ang Migoya kag ini preso sa Silay City, no. Upod ang asawa man Bombo Dennis sa kaso kang illegal nga droga man, no? Kaga nakagawa na ko no Bombo Dennis ining Migoya nga na preso dito sa Silay City. Gagakadto di ang victim, no? Siguro istorya lang man, no? Kag Bombo Dennis ang about sa raid ini pagidya confirm kung may raid manggid. Amo na siya nakuha ta nga information. Okay, wala pa gyapon identity, no? Ining victim.
Yes, wala pa Japon identity kay hindi gid kuno taga diri pangayaw no. Nakuha ta ning information sa isa diri ka taga Barangay 19 malapit lang ni sa area Bamdanis isa ka babae nga tigulang no kay nakita man ni kuno nila no kag ang mag-asawa ti may balay ganito sila sa subong nag-arkila ko no Bamdanis kag may balay man dito sa Silay City. Okay, nag-arkila sa Barangay 19 po natin sa Red Rasulon si compound. Yes, Bamdanis ini sa sulod sang compound. Sino ni compound ko na Bumbog Gracelyn? May informasyon ka? Diri sa sulod sang compound Bamdanis wala kita information Japon nga nakuha. Ang namin ko tag-iya blas yung compound, tag-iya sing area sino? Wala pa Bamdanis, Okay. wala pa kita information kung sinong tag-iya sa isang compound. Pero ang ini nga compound may ano gid no, may balay no sa duwa. Gid ka ano bala, duwa gid ka balay sa gate Sulod. gid no, tupad sa gate. Oo. Kari sini di ka lang. Si Inday. Ma'am, sino tag-iya ka compound nga ini? Ha? Ha? Iya sa LCC. Ano GC? LCC. City? tayo. LCC? Ikaw ang tag-iya, sir? Oo. Aray, galing mo ba din? Sa kalangit. Oo. Ikaw ang tag-iya. Anong pangalan ta, sir? Inang Galo na di, Galo. Oo. Anong pangalan ta? Crispy Toto, Paran. Kristoto? Paral? Paran. Paran. Iyan da? Imo na di, sir, compound. Oo. Di pila ding mga balay nga ari, diri. Sinang? Pila di kabilog ang balay nga ari, di. Kuha na isa, duha. Apat. Apat. Sa dira nga area, sakop pa na da. Sa ngin, sa Okay, dahil lang lumpat na pedal. May kodal. Oo. Pero ang kodal da, ano man, taas. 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 Mga sin. Oo. Sin. Ang bangkay ko no, diin, nakita. Ara na sa kilid. Sa kilid, Kadto nakagawa na ang- sa kodal. Oo, nakalumpat na di sa sulod. Sa sulod. Okay. Nag-agi sa sulod, dira. Dito halay. Rin sa gwa, lumpat sa sulod. Okay. Hindi diya sa gate kay may wire, Hindi, no? way gate. Way da gate ko dalang sin. Oo, sa kilid na yun. Dira nag-agi, nagsusot dira sa inyo. Oo. Okay. Okay. Posible ba si may rig di man kainad as piyak, nalagyo siya, kaya nakasulod sa kabalo kon nga na siya napatay. Kung balaan na karon Yes. gusto ko kung may mapilas mo rin Thank you, good sir. Okay, Mama Dennis, balaan ta na karon. So di madugay makagwa naman ni guro, no, ang aton sini nga sokotin kag ining bangkay madala nila Mama Dennis, no. Kag di Mama Dennis ay nga gate ya kung aton makita pakita ta bala sa aton mga kauturan. Ining gate, no, ang may wire sa babaw, no. Diri So, sa kilid siguro sa sulod to siya nga nag-agi, no? Kaya pader dira sin lang, no? Dito siguro mumpat nga anak kasulod siya sa compound ya. Yes, well, in this kay imposible nga makasulod sa gate ginayon no, sa may entrance kay tungod na ano man na anhan man bala na palibutan ni ka wire no. I mean may wire ni horizontally na malaba ni siya nga wire hasta sa punta Bombo Dennis asang gate. No, kag sa kilid sa kuno nag-agi kay ang kodal ti makalumpat man bala no Bombo Dennis ining victim kag dira siya nasapwan sa amo ni nga compound. Sige, Bumbog Gracelyn, standby na tayo kay Duga aton nga mga section diri sa Muslim Visayas takboy na kita Bumbog Gracelyn. Yes, Mama Dennis, para sa dugang update, no, aton lang mantayan ang Facebook Live taman, Mama Sige. Dennis. So, Mama Dennis, ini si Mama Grace din labato nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bumbo! Damang salamat Bumbog Gracelyn, labato makaturas na bayan lang magyapon kag tutok lang sa aton sa Facebook Live, no, si Bumbog Gracelyn Live gyapon dito sa may barangay 19. Sinipa sa pusang bangkay sa isa kalaki nga as of this podcast time, wala pa identity mga kabanana. Padayon na karon naka-ongoing pa sa nato ng investigasyon naton nga Soko member pasulod do nag-imbestigar pa kung paano gini na kalabot rin kag anong gitunaan sa kamatayon sining biktima na may mga pilas man siya anong posibilidad nga nagkalabo sining nga nakalabot siya sa sulod sa nasabit siya nga compound allegedly may raid nga tabo kay nasa kagahon siguro ba sa lagyo bla kag kung ano pastada nga nakalabot sa lungsod compounder kay ginato initial may mga base kuno nakasangit sa lansa o baka nakasangit sa sindra na nagkaangkon sa injury nga gitunaan sa iya siniya nga
kamatayon. No? May mga ginakatuan na siya kung kilalaya, mag-asawa, sunod man sa may impormasyon sa palibot, kaya ni mag-asawa may kaso sa illegal nga droga, nga taga sudad ba sa Silay, nga mo na ginapulo pa masyara niya na dra, no? Sa nasabit niya area. Confirm to man sa station number 4, malakit ko may mga raid man niya sa area nila, may mga coordination man mo kung ano mga unit, kung CDEO, PDEG, PDEA, may mga coordination man sa tagsa ng mga police station. So, makonfirma tayo kung bumugres Lindra, try mo confirm sa police station number 4 kung may mga coordination ng mga drug, kung may drug raid man, nakikanda ka pila ka mga otoridad kay nasa kaagahon, no? Dahil sa may barangay 19, sining syudad ya sa Bacolod. Kasi naton tayo parang balaan tama niya, siyang pamilya. Ano na? Takboy tayo sa aton association, Bombo Radio Lilo, Bombo Donay, good morning. Welcome ka, good morning gid, Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Ang madala ko namon diri nga mga balita sining sunod sa Bacolod, Negros Central, sining kagaan mo Donay, Bombo Western Visayas sa kalalaki na sa Puan, dira iya sa may area sa Barangay 19, lapit sa may Burgos Public Market namon. Nga as of today, as of this broadcast time, mula pa makilala, no? Kaya nakasulod sila sa compound, kaya nasa Puan na lang, nakita na sa mga residente dira, nga nagakulob na isa kalalaking, wala na sa kabuhi, no? Initial, kaya nakon sa kagado, pasado alas 2, may raid nga ginpatigayon, nga ginaligar, ining lalaki, posible nakapalagyo, o nagdalaga nabi, no? Kaya nakasulod dira sa compound, kag way pa mabalaan, way pa nibuluan ko anong pilas sila niya sabit nga lalaki, no? Kasi natin as of this broadcast time, are pinisulod siyang nasabit ka compound, no? Kag ginausisa pa sa mo sila nga Soko team. Balong talaga may raid di mani kag anong pilas sila sabit nga biktima. Kasi natin harap pagkaroon niya sa crime scene sa Barangay 19, sa likod sang Burgos Public Market, no? Sa may syudad niya sa Bacolod. Duga paginamon nga mga balita diri Bombo Doni, no? Kahapon, bala mo naman diri sa Naamon probinsya, doon dumatong labayan kami di Blasing Bagyong Odette, no? Siliga di bulan Disyembre, kung may mga financial assistance from the national government, may nabilin pa nga bulig from the National Housing Authority 91 million pesos, no? Dito na lang alang sa ligad kay nabtan ni election banning, kag after sing election tigin amat-amat man ni pang nagtag sa mga kabanuhanan kasudaran sa Negros, nga nalitan sa Bagyo. 5 na kay mga LGUs ang nagkabaton sa bulig, mga residente na nalitan ni Bagyo Odette kahapon. Dito iya sa may banwa sa Ilog, tika dako man, no? Sa kantidad almost mga 14.7 million pesos ang ginahatag dito kay mga 2,944 ka mga pumuluyo sa may banwa sing Ilog ang nafiktuhan ni Bagyo Odette, no? So tagsa ni recipient Bombo Donay, Bombo Western Visayas, nagabaton sang cash nga tag 5,000 pesos. Sa tinilikdan nga Lunes dito sa Kabakalada mo dako-dako man nga nalitan, kapin 7,274 ka mga residente ang nakabaton sang bulig ti dako-dako niyo. 36.4 million pesos, no? Ang Cadiz may araman gamay-gamay lang, mga 76 na ka recipient, Victorias 215, Pontevedra mga 90, mga 4.5 million man no? So sa 5 ka mga LGUs, sa 91 million nga pundo from the National Housing Authority, mga 57 milyones pesos na ang napanagtag. So may pila pa kami Diyos nga pagatagaan na sining bulig bagay iya sa amon diri nga provincial government. Kag ang amon diri nga mga membro man sa City Enforcement Unit upon sa Police Station number 5, nagkuha naman tikba naman sa kapin 2.1 milyones pesos nga valor iya sang Shabu sa ilagin kadag raid, tatlo ang nagkaladakpan, amo si John Vergel Orquia, si John Matthew Tulbo, Lonsero City sa Purok PM, Barangay Takuling, kag ining isa, si Jason Havilosa, nga taga Pulok Laurel, Barangay Mansilinga, sa sining drug raid, 16 ka sachet, sa suspected Shabu ang na-recover,
mga 300 gramos ang kabugaton, no? Ti mga 2.1 million pesos. Ang bilis ning droga naman nga na sakute sa amon diri nga mga kapolisan. So far, Bombo Danay, Bombo Western Visayas, amo na mga nagapauna kay madalago namon nga mabalita diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bombo Iloilo. Damo gid nga salamat Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod, isag taman ng Bombo Radio Rojas. Welcome ka. Good morning, Rojas. Good morning, Bombo Doni, kag maayong aga Bombo Radio Western Visayas, samon diri ang mga balita sa siyudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. Kahapon masubo-subo gid nga balita bangod nga duha ka mga insidente sang sunog ang na-records nga amon sila makatapos ang Bureau of Fire Protection diri sa amon nga probinsya sang Capiz. Una nga na-record nga sunog kadungan sa mainit nga pagbantay pagtutok sa mga sports fanatics sa Game 1 sang NBA Finals. May sunog no nga nagluntad sa ina man nga mga tinakna dito sa may bahin sang Sitio Plaridel sa barangay Cagay, sini nga syudad. Sariin na napulo ka mga pamilya ang apektado kung sa diin sa sina nga numero 7 dira ka mga pamalay ang totally burned kag 3 ang partially burned. Wala pa sa karon sang matumod gid no kung anong ginhalinan sang kalayo sang amo nga sunog pang sa initial nga investigasyon kag sa pagpangusisa sa amon sila makatapos sang Bureau of Fire Protection Rojas City ginapahayag nga bangod sa faulty electrical wiring ang gintunaan sang kalayo. Tamaan pangadaan ka init sang panahon kahapon ti posible no nga nag-igrab to kag madasig nga naglapta ang amo nga sunog. Natigayo naman nga makahatag sang paunang nga bulig kag madasig no ang pag-aksyon sang city government pinagi sa paghatag sang food packs no container yang box bala no ginsudlan sang mga pagkaon dira mga kape kag bugas kag ano pa dira kinahanglanon sang mga nabiktima sang amo nga sunog. Kag ang ikaduha nga sunog na record sang mga amuman nga mga adlaw kahapon sunod lang to sa diri sa Rojas City ang dito sa may bahin sang Consolacion proper sa Banwa naman iya sang Dumalag. Pasariin totally burned no made of mixed light materials ang balay ni Tatay Carlos Petalino Sr. 33 anyos or 65 anyos pagresidente sang amo nga barangay kung sa diin why sila maka di para nga daan nga nagakalayo na yang ila gali nga balay kay man pagkatapos ang luto sang asawa ni Tay Carlos ginapahayag nga nagwa sila sa ila nga puloy-an. Sa inisyal investigasyon sa makatapos sa Bureau of Fire Protection Dumalag nga may posibilidad nga dito sa kusina naghalin ang amo nga kalayo. Kaya ang gingamit kapag sa pagluto no sa pagdabok dira or sa pagluto nila is kahoy. Mo na gani panawagan ng pamilya nga buligan man ang ining mag-asawa nga senior citizen sa ila gani no nga kagastuhanon. Kag speaking of NBA kahapon, Bombo Radio Western Visayas, hindi makapati dito mga fans sang Golden State Warriors may bahin sang San Francisco, California, USA. Ini ang ginpahayag ni Bombo International Correspondent Greg Aguilar. Pasadiin sunod sa iya nag-expect ito mo third quarter nakabawi na to, grabe ang abanse. Tapos fourth quarter daw nagpamisok lang si Stephen Curry naabansihan na sila sang Boston Celtics. Ang mga nagpusta man dito sa Amerika nagapanghuy-huy Manila nga abaga kag nagakalipay ang mga fans sang Boston Celtics. Pero nagapati ang fans ng GSW nga sa game 2 ti home court nila sa Gyapon sila na no pagabawion na nila ang amo nga kadalagan sa game 2 sa maabot nga Lunes nga adlaw diri sa alas 8 oras diri sa Pilipinas. Amo na so far mga balita diri sa mga syudad kabugas nga probinsya sa Capiz balik sa imo Bombo Doni.
Kadamo gid nga salamat Bomborita Bombo Radio Rojas. Puwerte abit gani ang Chase Center lang sa may San Francisco, California kapon ginasunog sang Boston Celtics. Lapta garidang kalayo sa inyo sa Rojas City kag Capiz. Saktaman ng Bombo Radio Kalibo. Welcome ka good morning Bombo April, Bombo Kalibo. Mayong aga Bombo Doni, mayong aga Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, isla sang Boracay, kag bilog nga probinsya sang Aklan. Ang amon nga isla sang Boracay daw nabuhi na gidman ang tourism industry bangod ngani nga ini matapos nakalista sang masobra 2,000 or should I say 200,000 ka mga turista sang nagligad nga bulan sang Mayo. Ini base man sa datos sa Malay Tourism Office kung sa diin daw ini preparation naman kag daw amat-amat na nga nagabuhi ang ini nga mga or tourist arrival sa mga turista sa mga bakasyonista rather dito sa may bahin sa isla sang Boracay. Kag ginapananaw Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas nga ini ang madugangan pa kay man subong 24/7 na ang operation sang amon nga Kalibo International Airport. Kaya gina-expectar damo na sang mga international flights nga magapakadto diri sa amon sa Banwasang Kalibo kag syempre padulong man sa isla sang Boracay matapos gani ini nga mas ginpalapad kag ginapahaba pa nga operasyon sang amon nga Kalibo International Airport. Kaya base sa datos Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas, nalagpasan pa ang ining dati or dati nga datos no sang mga turista nga nagbisita sa isla sang Boracay sang pre-pandemic pa or ini nga waay pa sang pandemya. Kaya subong 200,000 ang tourist arrival sang waay pa sang pandemya, may ara lang sang masobra 100,000 plus nga mga turista. Subot silingon, apisar nga may ara sang pandemya, buhi gid kag padayon gid nga nagasipa ang ini nga tourism industry dito sa amon or diri sa amon sa may bahin sang isla sang Boracay. Samtang speaking man sang ini nga mga sunog no, kung may sunog dira sa inyo Bomborita, Bombo Radio Western Visayas, diri sa amon padayon man ang investigasyon sang Bureau of Fire Protection kon BFP Libacao matapos nga matupok man ang isa ka balay dito sa may barangay Poblasyon Libacao. Ini nga panimalay ginapanagiyahan man ni Mrs. Lloyda Ikay kag ginabana-bana or ginabulubanta nga may ara sang kapin sa 25,000 ang danyo sang ini nga nasambitan nga sunog. As of now, under investigation, ano ang rason sang ini nga nagtuwa nga sunog apang base sa ila record sunog man diri kay FO1 Raven Coros. Ini na pang-apat na nga sunog dito sa nasambitan nga banwa diri subong nga 2022 na. Samtang dugang man nga balita diri sa amon Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas, gilayon man nga ginahatagan sang assistant sang Balete Fire Station ang ining mag-asawa matapos nga makitaan ang grabe kabahol kag kahaba 20 feet nga python snake nga nagsulod sa ilang nga panimalayan. Ang ining mag-asawa hindi na magpamitlang kag magpahinangbit sang ilang mga pangalan, pero ini nagpangayo sang bulig matapos gani nga ila makitaan ang tambad sa ilang tubad ngan ini nga perti kabahol kag kahaba nga python snake. Ang ini nga sawa no gilayon man nga dakop kag ginhatag sa hinakop sang ini nga Menro Office dito man sa nasambitan sini nga banwa. Well, amo lang ini so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo.
isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Donnie. Maramagid nga salamat, Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Sa mga balita naman sa Mondri sa mga syudad kag probinsya sa Iloilo, sinigid lamang nga simana, duwa tanan ka mga suicide incidents na record ri sa Iloilo Police Provincial Office. Isa ni natabo dito sa may Banwa sa Kabatuan Iloilo. Ang 27 anyos ni nga biktima, lalaki na sa puwan nagbitay sa kasulod sa ilaman sini mismo nga balay. Isa pagid rin na sa puwan man dito sa Barangay Agcarope, Haniway, Iloilo. 33 anyos nga lalaki nagbitay naman niya ini sa puno sang kahoy. Di sa kabilugan sa karon may 37 na ka mga kaso sang suicide diri sa probinsya sang Iloilo nga na-record since sa January of 2022 ang Iloilo Police Provincial Office kalabanan kuno sini sa mga rason sa mga biktima amo ang depresyon. Samtang sa dugang paginamon diri nga mga balita ang amon diri nga kaso sang dengue man sa probinsya sang Iloilo masobra sa nagdoble ang mga kaso kung ikumparar sa nagligad yan sining 2021 from the period of January to May 2021 sang nagligad nga tuig naka-record lang kami diri sang 160 cases pero subong sa kapareho sining period nagadangat na sa 322 ang mga kaso namon diri sang dengue or may ara sang increase nga 101%. May araman sang hindi magnubo sa 3 na ang mga nagkalamatay bangod sa dengue diri sa probinsya sang Iloilo subong iya nga tuig. Samtang sa dugang paginamon diri nga mga balita ang pila ka mga transport groups diri sa syudad sang Iloilo naghingyo anay sa amon sining local government unit ka kon pwede kuno hindi lang anay pagpatuman ining naka-schedule nga implementation sang local public transport route plan namon diri sa June 12 dungan gid sa Independence Day. Once ma-implement ang LPTRP diri sa syudad sang Iloilo, tanan sini nga mga provincial jeepneys ang mahalin sa Antique, mahalin sa probinsya sang Iloilo, mahalin dira sa inyo sa may Capiz kaga Aklan Abi, no? Although tiway man sa mga jeep ya dira nga nagabiyahe diri, no? Sa mga malapit nga mga kabanahanan sa syudad sang Iloilo, hindi na iya makasulod diri karon sa mga syudad sang Iloilo kundi hasta lang iya sila sa mga perimeter boundary terminals. Digi na anticipate sang pila ka mga transport groups nga may ara gina sang pagdadaguso ya karon sang mga pasayro sa mga terminal ti kulang-kulang pa kunong ilaw sini nga mga jeepney units sa diri sa syudad kaya mga ginpang order ni sa mga kooperatiba nga mga modernized jeepneys bago sini nga mga units sa mga minibuses ang waay payagali tanan kuno nag-alabot. But siningon, hindi pa ready ang amon sinidiri nga transport system sa local public transport route plan implementation pero iduso na yan sa amon diri nga LTFRB kag sa Iloilo City Government. Amon ang ginakakulbaan niya sa pila ka mga transport groups. Samtang nakuhaan man diri sa footage sang closed circuit television camera ining natabo kagabi diri sa mga distrito sang Haro nga pagabunggo sang isa ka puti nga van sa tigulang magatabo kun tani sa karsada. Dugay ang tindog sang tigulang sa may left nga porsyon sang karsada kay ti hindi sa makaarangka kay gasinumbali lang ang mga sasakyan sa atubang nga mga motor kag mga iban pagid nga four-wheel vehicles nagatubangay lang. Di ang driver ya sang van nga ginapahayag hubog why naging makita nga may ara sang tigulang nga nagatindog sa punta sa direksyon sang iya sini nga salakyan ti binungguan niya gid ang tigulang ani. May lang kay minor injuries ang naangkon kag why naging dala sa ospital gintagaan lang sang first aid kag subong aga maatubangay ini sila kag setulay. Amon diri nga pandam permi sa mga motorista tabla sa mga drivers naton, don't drive when you're drunk. Kay ti kung nagamaneho ka nga hubog ka daw ka sa subong sini nga running time bomb ya ikaw sa dalanon. By the way kahapon Bombo Dennis sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Western Visayas sinong nagdahom-dahom yang ang Golden State Warriors mismo sa ilang sini nga teritoryo sa may Chase Center ang ma-upset sang Boston Celtics. Kay ti why pa kuno kagi perdi ang Warriors sa game 1 sa post-season or sa playoffs sa
ila sini nga home court mo. Much more sa finals. Di kahapon nasulayan sila sa kay Al Horford, nasulayan sila sa kay Brown, nasulayan sila sa kay Derek White. I think sindihan taman nga hindi kahapon gid makaarangka si Jason Tatum sa Boston kay siyempre insindihan taman ang ginagyan subong ni Jason Bombo Dennis. Ati daw damo gid naglumpiga kapon na Bombo Doni. Bombo was misay sakto na balmo nga daw hindi gid magpate abi. Ngati mapangibabaw yang Boston Celtics puti sino sa mga Warrior fans kag sa Warrior mabawi sila sa game 2. Mabawi sila sa game 2 sa Lunes. Puti bantayan tayo sa Lunes kung mag 1-1 ang score Bombo Doni. Ina kon makabawi kay home court matuod yapon sa Golden State ang ilang game 2 sa Lunes, pero ang momentum niya karon nga daw hindi mapunggan aragid sa Boston Celtics. Hindi pa ni kapag gusto way pagapon ka pakita gid sang iya sining 100% ka abilidad si Jason kay ti syempre bomborita insindihan man taman kon anong ginagyan subong ni Jason nga daan. How much more kun maka-recover na si Jason Rojas? Wala gani no nga kulang pa na Bombo Doni, pero tigin kakahuyan pa ang Golden State Warriors sa ila mismo teritoryo, sa ila home court ang gina-expecta dire damo naghalalin bala Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas na halin sa fans sang GSW, naghalin sa Boston Celtics para sa game 2. Kag ang coach gani diri no sang isa man kakilala nga team diri sa amon sa probinsya ng Capiz with Mr. Abuol no ginapayag sini nga Golden State Warriors sa sadto, pero nakita niya kapon ng depensa kag opensa sang Boston Celtics. Naghalin siya sang team Bombo Doni. Bala mo ko nga bomborita nga damo na sang mga taga Golden State ka nagasaylo sa Boston. Biskan ang taga iban nga team nagbusto na subong kay man damo na sang BBM. Boston babangon muli. Bombo Kalibo, Bombo April. Roger and that Bombo Doni no kay man uhaw gid sa kadalagan ini nga Boston Celtics for sure himuon gid nila ang tanan agud nga makadaog, pero let's see no bantayan na lang gid naton siguro ang masunod nga game Bombo Doni. Pero sa aton sini nga mga ka BBM kag mga ka Golden State ang Police Regional Office 6 nagpandam diri kundi dito ya sa Amerika sadya to ya pustanay pati ang mga turnover sa NBA Finals ginapustaan kiti legal to ya ang gambling, pero ang Pro 6 nagpandam diri sa aton sini nga mga basketball fanatics nga likawan gid ang magpustanay subong nga NBA Finals kay magluwas nga illegal gambling ini sa aton sini nga mga kabombo. Ti damo padra sa nga mga problema sa ulihi kun ang iposta mo ya gali abi dra inog bakal mo sang bugas or inog bakal mo ya sang tinapay or inog bakal mo sang pagkaon sa inyo sini nga balay. Okay lang kuno kung magdaog ka, pero ti kung mapirdi ka, wawaw gid. Amo na nga pandam sa mga kapulisan, ti magluwas nga kung madakpan ka mo, may pangatawangon, ya ka mo sini nga nagkakaigo, sini nga mga penalidad. Ang moral impact payabala sa bisyo, sa gambling, sa aton sini nga mga kabombo, amo na gid ang dapat kuno nga likawan. Hindi ko na pagibalik dra sa inyo sa aton sini nga mga sister stations, ang Bombo Radio Western. Yes, salamat kid Bombo Doni, Bombo Western Visayas. Dapat ako dari pagpalakad si Platuntunan na Bombo Report sa First Edition. Standby na kamo sa mga balita ng tipon niya sa Bombo